sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippines, Standard 9+9:34. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Standby sa Aksyon Night Patrol magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country. Una sa Aksyon Balita! Una sa Aksyon Public Service! Una sa Aksyon Komentaryo! Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Aksyon! We will not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars. Or below the ground, if they so wish. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo, aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Maayong gabi sa liwat. Kamusta naman mapalangga naman tagpalabati region-wide mga balagag kita sa nabiling. Isa ka oras, 22 minutos karon nga adlaw, Martes, Petsa 21. Martes na mga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sinaandan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team. Aton sining nga mga correspondent. Sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry, aton sining kapulisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang atong sining mata kag dulongan, oras ang kagabiyo ng atong sining patrol 2,
Crosswind Patrol. Kaya na para karabiyong sa pinakabahay sa Metro Bacolod, amon naman niwat kabantayam, himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si aksyon, Papang Alvin Graba, nga mga responder, talo sa trono ni aksyon, Jan Diaz. Back to back sa aton sining nga piloto, waswas ko namay, Ariel Angkor Mais, importante while lang Malaysia, another Papang, aksyon, Papang Nixon Tahom. Joint forces, gintingog nga puwersa, sang duha ka mga papang, minus sa mamang. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita, update sa nasyonal, kag balita sa International News Center sa Aksyon Radyo Bacolod, builog na ito ng puwersa ni Aksyon ang Defensor. Opdan magkita sa ato sining nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side, puwersa ni broadcast engineer Henry Spolgar, backup diri kay IT expert JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower, Barangay Talok, Syudad Sang Bago, Batang Suay, puwersa ni broadcast engineer Vernie Villacanas. Sa kinandan ang inyo sinalagad, inyo sinayang korman, Action Night Patrol Program, Lunes, Top-Top, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa nabilin, isa ka oras. 19 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. My God, I hate trucks. Aksyon Night Patrol! Ang unang kabayan sa ato sa pagpalagad, ginadulong sa inyo sa kaluan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabag-o kag efektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton nga lawas. Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang dugangan. Kulang ka sa vitamin A, kulang ka sa B vitamins, kulang ka sa vitamin C, vitamin A, potassium, iron, calcium, magnesium, zinc, kag iban pa, sabat ina sang Evergreen Herbal Capsule. A quality product of Doc Hiko Alternative and Health Food Center. Aprobado sang BFAD, babakal sa mga butika malapit sa inyong lugar. Magtumar sa Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Night Patrol! Hindi ka bayan man sa ato sa pablagan, ginadulong man sa iyo sa kaluan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nakahibalabla ka mo ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Puno sa vitamin C kag ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Sa diin, yara dira ang vitamin C, makabulig ini sa influenza. Kani magbakal na kag magsigi-sigi inom sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Sa inyo sila nga pagpamalaklon,
Padulong sa mga grocery store listara para nga hindi ka malipad. Tandaan ang ngalan, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ang ini mga bayan sa ato sa pablakat ginadulong sa inyo sa kalaman sa Santon Plus Herbal Oil. Ang baranyo sa may antibiotic properties. Santon Plus Herbal Oil. Isa kapahi dula ang katol-katol. Santon Plus Herbal Oil. Mayo ini para sa may mga allergies kag may mga katol-katol sa panit. Isa kapahid dula ang katol-katol. Gamita ang Santon Plus Herbal Oil. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 9:45 na. Sa sinikabahin sa Tabalagad, may gabi diri sa mga taga Bangga, Malburo. Lot 27 kag 28 Barangay Panukoy, Galanog dira kuno Aksyon Radyo. Salamat kay dira sa mga taga Bangga, Malburo. Lot 27 kag Lot 28 sa Barangay Panukoy, Puerte Katunog, nagasigabong dala ang paglanog sa Aksyon Radyo Bacolod. Daghang salamat dira sa inyo. Sa siling kabahin sa ato, sulagad i-check ng ato siling patrol, Tukosun Patrol. Kamusta honta ang paglibot-libot sa duwa ka mga papang, Papang Nixon kag Papang Albin. Ano ang sitwasyon sa Metro Bacolod sa Miyerkules naton sining pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa aksyon, Papang Albin Grama, observation report sa patrol. Pang, may gabi. Pang, please come in, Pang. Good evening, Pang. Good evening. Yes, Pang. Ari kami sa NGC, Pang. Ang galang mo na, Pang. Gapangita, Mamang. Nita ka mo, Mamang, ha? Oo, nag-updanay naman ng duha ka papang. Ah. Ang isa ka papang original gini mo. Original gini ang ginapangita. Always and forever. Basta hubin lang, Mamang. Mga mamang, ha? Ginapangita nyo mga mamang, da? Oh, mga mamang masanag aksyon na Eric ang tubang mismo sa new government center. At kung masanag, medyo budaya ka mo da pangita, mamang ni Papang Nixon? Di man, sa linya At gani. masanag, ang namin pangita sa mamang niya, dulom. Piho. Oo, kaya kung dulom ya, Oo. daw ara da ang mga mamang nagatinumpok sa dulom. Oo, kagina, gilabyan naman na kagina ang area bala sa may dalan sang Loksin. Dulom. Oo, sa may dulom nga porsyon sa may Loksin San Sebastian. Kaya ito kita ng mga mamang nagatinumpok ay. Oo, sili ko gani, bawkaluya sa mga mamang subungaw, kapungkol lang sila sa kilid. Oo. Sili ni Papang Nixon, logo na siyang pugagang pahamot sila. Ay, Huwag gid, daw kapikaw subong, no? Oo. Sang mga mamsa, mga musa kag damsa. Ay, gali ka. Oo, amo ni ang ginalantaw ta kagina sa area action na Eric sa area sa Loksin sa Loksin San Sebastian, no? Oo. Anyway, subong action na Eric sa Piak City. Sa Piak City action na Eric, no? Sa Nadunlan ka pa? Oo, Ayo di purma. may lamok pa. Sa katapos sudlan niya sa labok, ang baba mo ka naga unat na bukit ang isudlan niya. Amo, katapos ang sulod lang. Pag Tarso taon ni nga labok ay. ay,
ano yung klaseng lamok, no? But anyway, sana katama sa New Government Center. Kabalog aksyon na Eric, Chinese lantern sa atubang mismo sa New Government Center along sa parke ni sa NGC. May nagkakabit-kabit ng Chinese lantern. O, siga nagpakabit yung mga Chinese lanterns. Ang aton sining kon mismo daw sa pinaka-fish pen, sa may kon bala yun. Sa may tubig bala, sa tubang bala sa NGC. May pinaka-falls bala nila kung lantaon ta bala mga kondre. Ang kanami lantaon, no? Kaya may mga bulak na may mga suga, Black Sun Eric. Direk sa may fish pen nila na yun dampe. Okay. Samtang nga iban nga mga utod taga bahog sa mga isda. Galantaw man sa ibang ka pa picture man aksyon na Eric. Kaya although bisan jutay ka tao, ang tao nagpa-picture sa gyapon sa katahom sa mga bulak along sa atubang sa New Government Center. May nakabutang pa sa pinaka-front paginsini ang in celebration bala sa Bacolao Jata Festival aksyon na Eric. Speaking about Chinese lantern, nalabyan man sa patrol, halos plastado naman ang pila ka mga lanterns, no? Halin sa corner sa South Capitol Road, pagkanto sa may Bangga Ramos. Nagahilay naman aksyon na Eric, no? Ang pila ka mga parol o kung mga Chinese lantern, pati maanagid ang sang preparasyon, no? Tanggapin natin nga mga kauturan, partikular mga brother Chinese para sa Chinese New Year sa 2020, which I believe aksyon na Eric, masugod ni sila sa Sabado bala. January 25 masugod ang Chinese New Year, I believe mga 15 days, February 8, muli ang highlights ko aksyon na Eric. In preparation sa sining Chinese New Year 4 sa aton sining mga kauturan. Actually, ang Chinese New Year, Jackson Albin, January 31, 31. February 1 and 2. Okay. Thank you, kid. No? At least mga 8 days, sabi. Hindi ko man 8 days ko lang tawag mo. Ate, sa parang di start ko na muna eh. Okay. Kung tawag mo 3 days lang eh. 3 days lang, kid. Ano? 31, 1 kag 2 mo. Ay, okay. Pero at least ang importante dictionary sa Long Lacson bala. Damo na sa mga Chinese lanterns nga preparasyon, especially sa tubang balansang GNJ. Damo na to, no? Galing kayo iway patugasiga. Tawag pagkasiga na. Timing gid kayo, no? February 1 and 2. Opening man, no? Sa extension sang GNG. Ara na gani. Ay, ara na? Oo. Siguran ta ni. Siguran eh. Siguran ta gid, no? Ang importante ara da kay si Papang Nixon taho mong signal na mayo na kuno kay ga-approve na siya mo. Tibot sing ganon, siguro na ang mamamsang mga papang. Ang tirada da. Anyway, action na Eric kay ginalaw. May mga pulis pa tagalagaw yapon gabi. Yes, action na Eric wala na madugay. Naglabay ang iyasang 4 bala. Nato 4. Iyasang patrol sa police station number 4. Nagsakay to kaginamigo ta si police senior master sergeant kuan ba lang ilan sining investigador si Banjula. Sakay to kagina nagalambiyong man sila sa sining kagabiyon, pero kagina pag padulong ta sa station number 1 kunti may isa to ka 18 or rather mga 18 ka mga laya nga dahon ba plastic ang isang laya nga dahon sang marijuana. Kagina nagalambiyong man to nga pila nato nga mga kauturan ang mga kapulisan sa idalon sang police station number 1 action na Eric, no? Jutay na lang nagabiyahe sa buo gabi. Okay. Jutay na lang mga salakyan di pasahe. Kaginalabyan ta to mga taxi drivers to skilid bala sa Loop West East. Paghulat sa mga pasahero. Depende kung din gadulo nga pila ka mga taxi drivers naton nga nagapark lamang sa kilid sa Loop West East, no? Rela nga sa may mga panghigaron, pero ang kakalabanan makita ni mo diri ang mga motorsiklo bala nga nagalambiyong man sa sininga kagabiyon aksyon na Eric, no? Sa reaksyon na Eric sa ato sining mga kauturan kay Como
matawhay ang dalanon sa syudad sa Bacolod. Ti extra gid nga paghalong sa pagdala sang ila sini nga mga motorsiklo, extra nga pagpadalagan sa or pagdala sang ila sa mga salakyan. Mantong kagabi bala sa may area to action na director report mo kina sa Granada area. Patay ito ng bunggo bulito ka 10-wheeler. Ani man nasig guro ang pagpadalagan. Kaya mo nang hinahina lang kung gabigid. Oo, kay basta sa matawhay nga dalanon, especially gidya extra nga pagkahalong dapat makita man medyo masana gagana abi ang mga suga nila headlights para makitaan man ang ara sila sa atubang nila nga at least silikaw gid no sa mga disgrasya nga posible matabo sa malinong nga kagabihon. Kagay na silinga din Papang Nixon dami ikanta man sa harana no. Kay malinong ang kagabihon ti silinga mas mayo ang kantahon man ang malinong nga kagabihon. So parang siya na, Eric, kamuni ka pila ka mga observations ang patrol subong gabi, no? Diri na kita sa aton sining headlines, ginabulubanta 56,000 ka pesos nga balor sang daya nga dahon sang marijuana recover sang mga kapulisan sa Gwa sang SM South parking area. Samtang ginakabig street driver target sa mga kapulisan ang nadakpan sa basta operation kay nasang aga. Detalye mapatian sa pagpangalagad sang Action Night Patrol. With Papang Action narekta ko imbis na Action Nixon, narekta ko Papang mo. With Papang Nixon Tahom, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Action Radio. Action! Night Patrol! Ayos, salamat kinaksyon namin graba. There you have it, live report sa Patrol 2, Coastal Patrol. Ang atong piloto sa Action Papang Nixon Tahom. Sitwasyon sa Metro Bacolod, balikan na lang sa Action Alvin sa kulo kompleto nga detalye sang iya sining headlines. Observation report na Action Alvin Graba ginadulong sa iyo sa Kalwan sang Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes? Upod sa ilang kalidad nga medical doctors, Kantui, Pamasari, Nanalakson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Programa mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, napatihan na vitamin hormone. Rekomendado sa mga medical doctors, damo sa balatian nga ginadala, damo sa balatian nga napaayo. Amo ini ang vitamin D3. Vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan, di ilang butika, ilabi na sa tanan nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sang vitamin D3 sa Life Extension, pwede ka text, pwede ka call, cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ilidikalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ka vitamin D3, Tadui, Pamasari, Dalanlakson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol! Action Radio Philippine Standard Time, alas 9:57 na. 3 minutos para bilin antes kita magaungo sa takna nga alas 10 may gabidira kay Nonoy Manggubat. Nonoy Manggubat, sang Robilio Taxi, permigid siya nagapa urok-urok sa Action Night Patrol Program. Salamat gid kay Nonoy Manggubat. Sang Robilio Taxi. Kay paring Ken Alonsagay sang Tokyo, Japan. Napaurok-urok si paring Ken Alonsagay sang Tokyo, Japan. Hindi man kompleto ang gabi niya.
kung hindi siya makapaurok-urok pamati. Buhin-buhin natin ang atong sining mga kwan, ang atong sining mga greetings sa Facebook Live. Arigato sila ni Paring Ken Alon Sagay. Arigato man Paring Ken. Check attendance lang si Maldita. Amo man si Mary Grace Eugenio Fermin. Cathy Ver, may gabi ha. Sakay Michael Noble. Sakay Cheryl Dulaca. Sakay Tahwina Ruiz Amar. Check attendance lang. Nagapamati man sa atong kadagatan-aw sa atong sining live streaming ang mga taga Bureau of Fire Protection sila ay labi na gid si Carol B. Piacon Jr. Ara siya sa Silay Fire Station ka lantaw sa atong sining live streaming. Sa kay Jonel San Esteban, nagabidala kay Jonel San Esteban, kapaurok-urok sa Action Night Patrol. Si Rosel Guapada, ginatamyaw lang ni Sir McTown. O kag migoy ako no si Michael. Ay sa mga friends ko kay Daichil kag Rujian. Ang nagapamati ginsubong sila ni March Malo. Mr. Bobby Munoz and family sa Talisay, may gabigid. Lawin Villa Espin, gapa urok-urok gid. Kay Jeffrey Castil, tamyaw lang si Edna Santestebano, AJ Santesteban, Wela Santesteban, alin kay Jonel Santesteban. Madam Marcia Coralda, may gabi ha. Sa kay Carol B. Biacon Jr., itay up na rin sa sila PNP ha. Ang imo sa nga information. Sa kay Jing Britanyada, may gabi ha. Sa kay Rosario Arangi, Jeffrey Arcastil, anagatamyawa. Sa kay Jocelyn Discotido Arto Yudoka. Haraga pa urok-urok ha. Si Toto Lito Geraldine Espinosa da, may gabi sa imo da. Pagbilog mo nga pamilya, sa Imos Cavite, ara man si Martin Alili. Ayos, sige. I-check na ang mga asod-asod na nga mga report gikan na sa ato sa mga correspondent. Unahon ta report live gikan sa Northern Negros. The return of the comeback, ang pagbabalik ni aksyon. Roger Gutib sa panibagong niya sini natipon nga mga police report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa aksyon Roger Gutib, line number 3 sa report. Jer, may gabi. Jer, please come in, Jer. Yes, action. Eric, may gabi sa mga aksyon. May gabi. Sana all. Sana all. And sana more. Sana more. Damo ginentriga gabi. Damo gabi na intriga. Damo na intriga ka. Oh. Sana all kaya, sana more mo. Sana all and sana more. And sana blessing. Oh. Ano lang tirada. Damo kita na intriga gabi. Damo kita na intriga gabi. Damo kita nakayuhom gabi si mo. Sana all mo. Mayor ka na. Kaya mo ka na say, nang relevant siya na. Gani man. Bisan diin siya ni mo iangot. Ara na tanan na. Kaya mo ka tayo subuga panahon. Sinere, kinanglan ng mahapos kag maintindihan.
Oy na kinalibot-libot ka pa. Gani man. Pagsiling nga pagkamusta kag may dala, ang wish mo na yon sana all. Ayo di purma. Tuod no, mo nang tirada para wala ka nahanlaw, no? Sige may masulod pa mga musta mo. Oh, correct. Sige may ko nag-wish ka na ganaan. Pagkamusta pag ilan ko may ara pag dala, kundi makasiling ka na nga sana more. Wow, grabe. Gapadugang. Sana more. Pwede. Pero ko na pagkamusta na, why man tupa, sana kunin ka na ni Lord. Yati. Ayo di purma. Kanang imo niya nga style do mahuya man ta ba? Sana. Yok lang ah. Ikaw ay kagigalong ha. Hindi ah. Joke lang ah. Mulay mo na karon nga kung may ara dahil mo ka daw nami tapos kung daw wala wala to mo chimpo nga sakto ka may ara gina ya. No? Bilib ko sa mo. Simple kon inang timpo bla hubas ang paya bla ni Councilor Rao. Gani. Kon kulob ang paya ya di kaya ng dalasyon damo na ba si Yerting bon ko ni kati daw na di gato daw ay ko. At kon makasiligan man wow, sana more. Buisit! Sana more! Damahuya man daw. Ano na nagtirada? Grabe nga mga pantalya ba? Wala sila yung wala ate. Damo lagi kayo sa nipis na ito tinai pero damo lagi ito nawong ano. Ay, Diyos ko. Mauya na kita ya. Gani ka. Sige lang mo na. Anyway. Sana more. Gani mati. Amo lang sa Eric mo. Balok kati life is always our prayer. Ara ka naman. Mahuya man ta ba? Ate, sige. Daw mahululwa man ang kinaon ni Toto William Prias imo. Puwerte ang tawa ni Toto William Simo. Daw isukay ang kinaon niya nga damo-damo kay na. Grabe si... Ha? Puwerte ka ng banat ni kuan mo ni Action William kina. Puwerte ka kita ka sa Facebook kina da. Oo, puwerte ang 8 ulyukan mo. Ay, gali. Sus. Digig pagpataman, bisan ulyukan pa na kay kung taman ka, kag sobra, di ginami. Tingala ko daw pata, balik-balik sa CR kay. Ayo di purma. Nasobrahan ka busog. Wow. Nasobrahan ka busog. It ulyukan nga daan mo. Wasi ko na LBM sa Blau. Siguro to eh. Ito ka, porte ng hanot sa pasayan mo. Yan eh. Masalikat to, nagmuno ko rin ko, nano ka, yung balik-balik sa CR, may kukubla. Ikaw si LBM ka. Magkot ang, kung si kinablos niya, anong LBM to? Kung LBM ba, lupot, buli mo. Ayo di purma. Buisit! Lupot, buli mo, no? Tuod, no? LBM, no? Mag-o nga term na, ha? May iba niya, loose bowel movement. Imo ya, klaro-klaro, gana ya, lupot, buli mo. Grabe, no? Yan kadugay na ako na nabatyan na bito, may kikubulumining, amo naglay ko muna. Grabe, no? Sila na sang SBM mo? SBM. Ano na saya? Ang SBM? Ate mo na sumpit, buli mo. SMB? Hindi na San Miguel Beer, ha? San Miguel Beer, ha?
SBM. Oh, SBM. Sumpit buli mo. SBM mo. Kay mo ito, LBM ito, mo LBM. Lupot buli mo. Inayang SBM, ito sumpit buli mo Klaro-klaro pag inaya. Ate, pwede mo man na mabulat-bulat ka ito kainit, mama no? Ayo di purma. Init ba no? Ayaw ka iti ba nag-init kung nablaw? Pasensya na nagkakaon sa gano'n. Dini ka, ini mo gada, ni kakaos siguro ka, basa-basa ila buli ni. Kung isa ka dahil kalain mo sa aton nga mga ilonggo mo. Gani, no? Todo mo, no? Kaya, amag mo nga, masiling nga manghagad ka kaon, masiling ka nga, kaon tanay. Kaya makuna kaon kayo may anay. Gani mo, no? Hindi ka ba na kaon, guro na uya, guro niya, kaon ta bala. Di kaon naman bala. Pero yung anay, resun bala. Di siya uli, ang ginagad kay napilitan naman lang. Ya kaon tayo. Ayo di purma. Kaon tayo. Ay, Diyos ko. Baka mo kayo nabalalas ang kilala. Ay, kabuisit. Kaon tayo. Ito, mo. Napilitan naman lang siya mo. Kaya napilit siya. Ito kaon tayo. Sige na. Kaya karoon matalala. Itas ni karoon. Gusto na. Ay, Bertio. Ay, terrible, Sige. Sige na. Kaya kasi magtalala. Itas ni karoon. Gani man. Daw ka lain man kung amo na ginatuloyan. Basi ko wala sa gana. Karon mahimo tas na nga linugaw. Pakwa na toyo, pakwa toyo. Gani man. Sige na. Balita na ta. Gusto na. Naglaway ko. Sige na. Balita. Mayo nga balita na. Mayo balita na action direct eh. Kaya na. Dahil konsentrata na. May nga balita ni. Kaya ito lang 12 anyos si bata lang nga grade 7 nga nadula. 5 kadlaw na. Pinakapuli ni sa kaina. At ulit sang aton nga gin po sa Facebook kag dason nagpakaya mo di bulig sa aton ng tiya black kag okay. Sa aton ko blatter kasi sang Webes pa ton dula mo oy kapuli kablaka ng lulo ko balakang tiya ang advisor tawag sa aton si Ma'am Lucel de Pedro ya sir ako ang advisor teacher advisor bala siya ng gin post mo kasi do siya sa dula bla. So nga, sir, siya nga gabi, nag-chatay kami. Sila nga, to sa siya mama, sa Bacolod, kay mama, yan sa Bacolod, Gobra. Kaya sina nga papa, bali, separate na sa asawa, sa yung mama mo, kasi daw, ay guro mo tsaktuan ay. So, ari sa lolo, yan din sa Villa Barbas, sini nga, 12 anyos. So, natabo, action Eric nga, taling ko timayo mo na, ma'am, kay okay na. Pero sa ngaga, nag-chat naman sa liwat, nagambal-bata niya, way ko kaya sa Bacolod, yari ko niya sa Malubon. Ate, ging katulad sa tiya, sa iyang location, pwede nga gabi, nagtawag ang tiya, nga ara na, ang ining si Bernie Joy, Nicor, na bata, ni nga nadula, ara na, no? Nag-upod siya gali sa
barkada yaman abot lagi way belar pabalo sa ginikanan aw sa yang guardian mong lulo ya kag ang lulo na ngay man bulig si makatiyaan damo na wala ka man makatiyaan kiti babaye nga daan mo wala kinerekara na siya nakita na sa mismo sang pamilya ini si Bernie Joy so kabay pa nga hindi na magsulito na kundi nag-ambal ang tiya nga sila nga sir ngayo kami tanisay mo sa tiyempo nga basi kung pwede mo counseling bulanin ko sige tiyempo ang basi kung buwas baka kanto magkita na agad nga ma-advise na to pero ilang na makabalik sa eskwela kasi way sa eskwela pila naka-adlaw mo halipas ang web sa subong kay nalagit siya nakabalik sa ila pero at least ay bukas nang yasin nga lulo yung guardian diba sige pumati mo ng iloy siya sa makulod sera naman ang bata na rescue ko na nakapauli na sa atol sila mga police report sa atol sila mga balita action Eric isa ka wanted person na ginakop may kaso nga prostituted murder na ginakop na mga rasdos untak na sang hapon sinila mga adlaw sa 21 sa bulan sa Enero sa liin so sa report ang police sa warrant sa Buena Section sa Police City Master Sergeant Malbert Biloso kag Police Senior Master Sergeant Deliver Bar upod man ang mga iban pa mga kapulisan ang nagpadulong sa diin naamtangan sining wanted person sa direktiba man ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito so gin-endorse sa kapulisan sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility una of course sa disofficer tapos ngayon siya ang kitpaidalom sa tawag nga physical examination dari sa may Cadiz City Emergency Clinic ining si Samuel Pabuhaya Comabrasa alias Agong 39 anyos sa edad kag inisya residente sa St. Patrick Village sa Barangay Tiglawigan siyudad sang Cadiz ni siya ang may kaso sa siling na sa kaso ining prostituted murder arestado ini siya nakapit sa Enero 21 tay 2000 arestado ini siya karugid nga adlaw Enero 21 tay 2020 sa dayon ang iya sila nga warrant sa may criminal case number 18-6675-C kag ginisyo sa RTC branch 60 sa siyudad sa Cadiz nga lagdaan naman ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea mga 200,000 pesos ang iya siling piyansa ipanulog sa korte ago din siya makangkonsang temporaryong kalwayan pero subong wala pa man siya makapiyansa na nagkapabilin siya karon sa PNP Custodial Facility sa siyudad sa Cadiz sa isa pagid kabalita sa Eric isa man missing o kunadula nga isa ka sakayan fishing boat o motor bangka nga nadula nga ginadak kini sa may gadsang nga baybayon gid pa record ini ni Merlinda Maro Andaya 53 años sa edad kag residente sa barangay Bangkiruan sa siyudad sa Cadiz gadsang baybayon ang ilabalay kagara man ila pangabuyan suno sa iya sinepanay sayon nga kahapon pitsa 20 alas 4 na sa hapon iyan diskubrihan nga ang ila sining fishing boat ini may pangalan nga RV ini ang wala na sa dakal o kondre sa may sa may bayan sa din nati dira man nila pundo lang kag suno sa report nga ila man inigin pangita pero wala gid nila nang makita ang amo nga pambot so basi wala ko may ara nga bakuan baligya ako na naman si dapat ipabalo lang gilayon sa pinakamalapit man nga talagapan sang barangay o sang pulis ay ina siya gina pangita man sang tagiya so far mo nga tumadulong nga report mga balita sa Eric mga informasyon sa siyudad sa Cadiz sa Caronte muna sila ko malapuyot na gid kay Bante kanamo nakatama sang mga pangayaw balang mga talan-an diri karon ari sa may dalan sa kabilang dekete ibutangan dira sa mga kanupila ina subong ang sitwasyon di ba siyudad sa Cadiz sa unaya mga kiosko diri ina balang
obra ka lang na balay-balay, hayom, kau na mga tapasok kapal, kau na mag-ampil-ampil sa mga kawayan, da, para nga may ara, kabaligan, butang mo na misa, sabongya, naka-uniforme, tanan, kasi nakakanupi, tanan nakasinereka. Kanami, abla tanawon, tao. At ako gani, parang ano man tagamay di, parang daw magmayo-mayo-man ang aton di pribot, tiga puro paminta kita, no? Para nga at least pagabot sa direct sa mga bisita kita. At least medyo presentable man di gamay ang aton sini nga lugar aksyonerika. Timayon na da. So, muning aton nga kala kaga subong ti puro-puno na ang freezer kati naglantan na mag-advance ng raan para bakal sa mga dapat tulutuon naton para nga preparasyon na. Correct. Ay man, tikon hindi na ito pag pangitaon ng wholesale ba na, halimbawa pa nagpakatay kaginsang baboy, kaya parang bilogin na, parang konti, pamutang mo na, parang magamit, kaya siyempre, mga barbecue na, mga nasal manok tanan na, tiyari na di, seafood, sariman na. Correct, mga tikon sa ito mga tagpo naman, sa lapitan ka lang lagi, kung parang makagulog ganit, manta makagulog nan siya, manta. Laban. Amo ni! Sana all. Correct. Sana all ay nandito. Correct. Sana all tanan nandyan. Punta lang kay Roger. Yari. Kanto lang ko. Kaya iti matipanan magkamunamon niya. No? Correct. Sa atong sini nga area, agad nga maka-servisyo magkita. Sa mga kilala ta. Correct. May gabi na kay Police Colonel Calixto Mabugat. Tapos kanto sini. Ati may nabasi makalusot na si Colonel. Tapos si... Basi obdo niya si Kwan, basi obdo ni Colonel Calixto Mabugat, si Pegasus, kag si Madam Mabugat. Oo. Dahil laban-laban yung nagkanto siya di, kinaglaan mga biyernes pa lang rin na siya di. Pati prano pa. Okay, para damo man siya di, may mansyon man na siya di, gani siya ba yung kay Mabini, Gani. Para lang di siya mabudlayan. Nagmasikaso ito man. Si Police Colonel Calixto Mabugat. Kailan natin plano pa, pabalo na sa kadaan? Pabalo na sa kadaan para makapreparar kita para nga maamuma naman si Colonel Mabugat. Yes, man. So, namiyaw talaga maipupumati-liwat si Kapadal Diaz, si Mr. Jonathan Diaz. Samot kon malusot mas ladin, dahil Toto Joel, hindi basang ko. At hindi na mapagtama si Joel ko si hindi basang ko, malusot man dahil. At masi kung makalusot sila, dala na dadayin na iba, kaya daw di ay pag-ikukat to na si mo. Sila kay maabot ginalang grasya mo. Gali. Si Toto Albert po, hinulan, ipamati mo na sa ito na. Na. Lato-lato na laguro, ako na ang kabubuto ni Toto Albert, na. Kaya nagpamati mo na sa ito. Diba yung gabi na Toto Albert, kumumala sa kay retired SPO Orlando Alvarez, kaya ako gini partner man, updanay gid may ng partner gid sa mga hilikuton bala. Kag diri man sa syudad sa Cadiz, of course, si Mr. Apid Bacumo, real dito sa pantag, si Abong Maradyo. Gano? Marinon rin ni Peria, di pare Apid Bacumo, bla, ritupan ko lang diwa. Siling ni pare Roger Montalvo, ito wala kita da, si dia? Uy, ito kayo Roger Montalvo, glibaw. Oo. Kasi magkapamasyar magkadikaya. Oo, pero basta magkapamasyar, mata siya. Oo, may dala na siya kabutilya nga, kwan. Matik na niya. Basta masilika pa nga pulo ka karton, kaya ni pare Roger ya. Erte Awanis pare Roger punaw ya. Kasi Toto George sa Power Dream, Toto George Ributon, si Miguelando Baco, pamati mo na sa aton. Mayong gabi, kagay Mr. River Dasa, di siya may Villa Beach, Barangay Sumtre. Porting damo sa ato listeners Cadiz. Gani si Tagya bala sang Tingson na bala, Beach Resort, pamati sa aton da? Ay, si Danina Tingson, Grossman ba? Pero kaya na-remind mo ko, pero may pamati, ginagdaan mo. Siling ni pare Roger Montalvo niya, Bulawan hatag ta. Ano? Bulawan ko nang hihatag ni pare Roger Montalvo. Bulawan, golden. Gold. Gold, ay, golden. Pabuta lang Salamat kita kay Sir Tocayo Roger Montalvo. Advance kita na, Sir Tocayo Roger Montalvo. Yes.
Mga balita nato gitutugan dari nasyonal sa kalisyon na sa balita o sa aksyon ni sa aksyon Roger Gutim report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Salamat kina Aksyon Roger Gutib. There you have it. Live report sa Northern Negros. Ang balita ng Aksyon Roger Gutib, gradula naman sa inyo sa Kalawan sang DTX 500 capsule. Para sa kompleto nga management sa iso nga liver detox, mag DTX 500 ka adlaw-adlaw. Ang DTX 500 capsule may detoxifying compounds. Muna siya bali ang nagatinlo sa dugo kagatay. Ini ang may mga active ingredients, phytochemicals, at antioxidant pangontra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Magtumar ka, adlaw-adlaw, DTX 500 capsule. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Antes na ito dugang ng mga report na gikan sa ito sa ring mga correspondent. Sa Silay City, nagkapamatigid sa aton always si Jory Chudusyo. Sa kay pari Arman Toga Pilayo may gabigid sa Negros Daily Bulletin. Si Ami Pioho nagatamyawgid sa mga Bacoleños. Mateo family kag M. Crew dancer, good luck sa inyo nga sa kawayan nga performance. Alin kay Berna Flor Icol Mateo. Si Lailani naga-monitor man sa aton. Amo man si Marsky Toriaga. Si Nathan Shosonsuela. Si MG Mary Juros. Likewise sa kay Inday Braza. Si MG Mary Juros. Sa kay Iloilo ni produce ka pamati sa Action Night Patrol Bacolod, no? Sa kay Tokayo Nelson Magbanwa Jr. Primota. Sa kay Mr. and Mrs. Frankie Alojado and family. Samya ko lang si Mama Leonela Suela, happy 90th birthday. Alin kay Nathan Shosonsuela. Kinatamya lang ang Gamma Omeron Delta Sigma Brothers and Sister All Chapter here in Negros Occidental. Alin kay Bradnyo Jason Alpuerto, watching from Gihulngan City. Sa kay Miller si Kenya Cañete, sa kay May Pilayo Alonso, of course sa kay Marilo Catinoy, Al Pacino, mayang gabigid. Sa kay Razel, kinatamya lang ang pamilya Silva sa Barangay 16. Alin na kay Razel, ha? Sa kay Babes Martinez Pilie, oy, sa kay Scarlett Vallega. May gabi dira kay Miss Scarlett Vallega. Sa kay Madam Edeth Janson Binoman, ang mother ni Police Captain Wilfredo Binoman sa EB Magarona Police Station. Happy da. Ryan Hangayo, sa kay Major Ramel Sarona and Company, sa kay Dongding Lu, si Scarlett Vallega, gali kabangkalani, no? Tamya ko lang bata ko si John Ray, John Paul, mga grupo ko nga mga drivers sang Talisay Bacolod, tanan nga mga tabahuda, Association kag Britannia Family, tamya ka mo ni Jean Britannia sang Concepcion Talisay. From Silang FAU, Cavite, kamusta Bacolod? Siling ni Rafi Saga. Sa kay Police Captain Elmer Bonilla, ang mapisan nga hepe sa Police Station number 6, my good friend, may gabidra sa imo, amaman kay Lailani Tolentino. Kay Maninoy Mae, kay Maninay Chari Salvacion,
Mayo lang dira nga paurok-urok, maninay Sencha Morph, sakay Maymay Kagaloy Bibidor. Watching from Hong Kong si Madam Glyza Oliasa. Nagapaurok-urok yun. Alin sa report ni Aksyon na Roger Gotev, sa Luwanta Report live gikan sa may San Carlos City, the return of the comeback, Aksyon Stephen Prisquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Aksyon Stephen Prisquito sa balik ka report. Aksyon Stephen, welcome back. Please come in. Duwa ka sunod-sunod nga mga kinawatay na sa Pusa, Ciudad San Carlos, nga sabihin ining mga nagreklamo ang gigawatan sa mismo sa ila panimalay. Ang mga biktima, kilala ini si Maria Brita Ribadomia Idolino, 51 anyos ini, isa ini ka-supply officer sa City Mayor's Office diri mismo sa Ciudad San Carlos, ka-residente man sa Silver Street, Teachers Village, Barangay 2 sa sini mismo nga syudad. Ini nagreklamo ini siya sa atong kapulisan nga sabihin iya gialigar nga kahapon mga pasado alas 3 kagina sang kagahon nga sa sulod mismo sa iya panimalay ginkawat o gikuha sa isa ka suspetsado ang isa ka unit nga cellphone nga iPhone nga color rose gold ini kag may combination ini nga white no nga nagabalor ini sa 50,000 pesos kag isa man ka unit sang wristwatch nga Fossil nga brand nga silver ang color sini kag may brown nga strap no nga nagabalor man sa 9,000 pesos kag may total amount ini nga 59,000 pesos kag sunod pa sa biktima nga ginpuwersa sa sining mga suspetsado ang ining iyang doorknob sa iyang balay kag nakasulod ini kag gikuha ang ining mga items kani nakilala naman ang ining mga suspetsado nga si Dorji Regalado Icotejo alias Jiboy kag 25 anyos ini wala sang asawa kag residente sang Ilagan Street sa Barangay 6 San Carlos City, Negros Occidental pinaagi sa pagguba sang doorknob sang amo nga iyang kwarto man kag amo ini nga nagkasulod ang suspetsado kag mismo nakita man sa complainant ang ining itsura sa mga suspetsado samtang nagapalagyo na ini pinaagis pang-exit sa bintana sa sining panimalay sang biktima dala-dala ini nga mga items kani sa karon na kag padayon nga gina-imbestigahan kag ipangita ini sang aton nga kapulisan sa pinaagis sa theft and robbery section kag ang isa man nga na biktima ang mag-utod ini Action Eric nga ikawatan man sa sulod man mismo sa ila panimalay pinaagi man sa sulod sa ining ilaman nga portan kani nakilalaan ang mga biktima nga sila Fritz Geraldine Siembra takida kagang ining 25 anyos ini siya wala sang asawa kag upod man ang iya nga utod kag kilala man nga si Shania Paula Siembra itakada no mga babae ini 19 anyos kag wala man sang bana kag residente man ini sila tanan residente sang Gumamela Street San Julio Subdivision Barangay 2 San Carlos City, Negros Occidental. Personal ini nga nagreklamo sa aton nga kapulisan ag ilagi aligar nga nagsanagbigay nga adlaw alas 7 sang gabi nagsulod sa ila panimalay ining duha ka mga suspetsado kag nakuha ang tatlo ka unit ini sang laptop nga Apple brand kag nga may value ini tanan nga sa diin nagbalor ini tanan sa Capino sobra sa 160,000 pesos o 200,000 pesos initanan ang balor sa mga laptops nga nakuha sa sining mga suspetsado kag nakilalaan ini mga suspetsado nga sila ni Alejandro Hilado Jr. ipatatag alias Dodong Kirat kag sining si 39 anyos ini siya wala sa asawa wala man sa trabaho kag residente sa Fatima Village Barangay Rizal San Carlos City, Negros Occidental kag ang isa ka suspetsado gikilala man nga si Dorji Regalado Icortejo alias Jiboy 25 anyos ini wala man sang asawa kag residente man sa Ilagan Street Barangay 6 San Carlos City, Negros Occidental pinaagi ini sa pagguba sang bintana
kag ang lock sang among bintana kag nakasulod ini sila sa kwarto sa mga biktima. Gani nakilala nini gilayon sang isa man ka persona nga nakakita sa ila kag gilayon nga gisumbong ini sa aton kapulisan kag mayo lamang actionary kay ini nadapan man gilayon sang aton nga theft and robbery section pinaagi man sa aton mga kapulisan. So sa karon ari ini sa kustudiya sa San Carlos PNP ang ini mga biktima kag na-recover man ang mga items nga nakuha sa sining mga kawatan. Amo lamang ina ang aton balita alin diri sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ni si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Stephen Fresquito, the return of the comeback. Ang balita ng Aksyon Stephen Fresquito sa San Carlos City, ginadurong sa inyo sa Carlos Santon Plus Herbal Santon Plus Coffee Mix. Nakahibalo bala kamo nga isa katasa sang Santon Plus Coffee Mix makatagili sang vitamin, minerals kag insoluble fiber nga kinahanglanon sa ato sining alawas. Ini bangos sa kada timpla mo sa Santon Plus Coffee Mix, mayara nga soya nga mas kilala nga maayo nga source ng insoluble fiber nga makabig sa serbitinlo sa ato sining nga kulo no kontinayo. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na? May bolong ka pa. My God, I hate trucks. Mayong gabi nila sa kay Lani Tolentino. Kami ako dira sa mga taga-sityo Nahanunga, Barangay Biak na Bato, La Castillana, Pamilya Deles. Watching from La Carlota City, si Fredsky Deles or Silid. Nagapamati sa ito sa may Cabuyao, Laguna, si Alex Dimitilio. Actionary Chinese New Year start from 25th of January, okay, till February 2. Salamat gid kay Maria Rovi. Sakay Jamjam, may gabi Sakay Amboy Usubra. Kay paring Ryan, kay Kumarita Hasselborja and kids. Sakay Ernie Encarnado and family. Philip Diaz Tabs, may gabi dira. Kamusta dira si Toto Philip Diaz Tabs? Sabay pang ara ka sa maayo nga kahimtangan. Mbaw, perti Mami El Severi kag Brad G. Dilag, Toto Boknoy ang panamya. Marlon Sikinya Cañete. Sakay Butchoy. Check attendance lang si Miarfe Harina. Sakay Brave Hawk sa Saudi Arabia, mayong gabigid. Josephine Cardinal Abrigo, Eric Sompay, Malunis family, ginatamya kamo ni Florence Kahulaw. Bernard M. Tabino. Check attendance lang. Pamilya Makuring. Ang panamya halin kay Christopher Makuring. Sa kay Father Nomer Makiran, Pads, may gabi dira si mo. Kapaurok-urok pa si Father Nomer Makirano. Si Bratsky Villo, sili nga maninoy, may gabi. Uy, si Ihada ko ni Guru ay. Ihada ko ni Guru sa Kwan? Sa, si Ihada ko Saudi. Si Bratsky Villo, Si Toto Errol Cordero Alyangan. Upo sila ni Rex Sibilino. Ay, perti. Sa kay Sir Edwin Pineda sa New Jersey. Sa kay Marisa Pontero. Ay gabi, Mr. Guapo, Roger Gutib, sila ni Marisa Pontero. Ay, perti. Happy dinagsa lang da ko, no? Sa kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales. Tamya lang ang Miraflores kag Cuales family. Dira sa may sitio Cubay, Barangay Napoy, Kabangkalan City. Alin na kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales, sa Qatar. Kay Sir Arnel Vinares Sr. Guardiano family, ginatamya ka mo ni Mark Guardiano. Kay Tita Bibing Severino, retired police captain na Dingdong Severino and kids. May gabi dira sa imo. Si Engineer Arthur Normandy, Jojo Arturo Santander, kag Joe San,
Ginatamyaman Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales sang Qatar, no? Good evening, Action Eric, kag rest in peace sa kapid sang bana ko, Roland Pineda. Ay, okay. Amo sa aksidente kagabi sa kwan sa Granada. Alin kay Jonalyn Sivalia Pineda. Our condolences. Raymonda Dolo Chinto. Kakadlaw ko sa kadlaw ni Axel Roger. Kay kumari ko Jennifer Dislati. Kamusta din si Madam Kwan? Gloria Sumbito. Kag si Sir former Barangay Kapitan, my good friend Joconi Sumbito and kids. Sa kay Jomar Balisteros Ong. May nabidala kay Jomar Balisteros Ong. Nagapaurok-urok Kids Action Night Patrol Program. Hindi man kompleto. Ang gabi ako hindi sa makakuan eh. Makapaurok-urok pamati sa Action na Night Patrol. Sige. Alis sa report ni Action Stephen Presquito. Tamon Forte, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Action Tamon Forte sa report na tamang gabi, please come in. Yes, Action Eric, isa naman iya ka wanted person, top number 4. Ang natigayon nga maristo iya sang katapo sang kapulisan sang Sagay City PNP sa pagpamuno iya ni Police Major Antonio Benitez Jr. sa sinigid lang nga hapon, Action Eric, pasado alas 12:50 tuig 2020 kag Enero 21 sa batong iya sa suspitado, Action Eric, nga mo si Milicio Parcon Junior E. Lugatiman alias Junior Parcon, 47 anyos, may asawa, kag nagapuyo ini sa Purok Agudo, Barangay Di Gustelo, Syudad iya sang Cadiz, Action Eric. Sa warrant of arrest nga gin-serve sa iya nga may criminal case number 2621-S sa kaso iya nga robbery by band nga gin-issue kag ginlagdaan iya ni Honorable Judge Renato D. Muñez, Executive Judge sang Regional Trial Court, Branch 16 nga nabasa iya Syudad sang Cadiz, kag napitsa ni Action Eric sang Nobyembre 15 tuig 2001 kag may bail ini siya, Action Eric, nga ginrekomendar ang korte sa balor iya nga 40,000 ka pesos para iya naman sa iya temporaryo nga kahilwayan. Kag subong, Action Eric, ining suspitsado unong sa custodial facility sang Sagay City PNP. Amo ni aton mga madulong nga mga balita sa sining gabi gikan diri sa siyudad sa Sagay. Action Tamon 14 nga report na sa balita oras aksyon sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon, Night Patrol. Salamat kinaksyon Tamon Forte sa imo sa balita. Ang report ng Action Tamon Forte ginadulong sa inyo sa kawas sa Santol Plus Herbal Soap, epektibo kag puro sang moisturizing formula. Santol Plus Herbal Soap, epektibo kag ginapalumok ang panit, ginapahamis ang kutis para feeling healthy skin. Santol Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Alin sa report ni Aksyon Tamon Forte sa lawanta report ni Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Percival, may gabi, please come in.
Mayong gabi, Action Eric, kaga subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Alas 10 ang aga ang Valladolid Police Station nag-serve sang warrant of arrest sa Cruising Pakul, Barangay Palaka, Valladolid, Negros Occidental. Ginapangunahan ini ni Police Captain Josette D. Catunina, officer in charge kang Valladolid Station, Police Station, kag ang alert team sang station nagdakop diri sang isa ka persona aksyon na Eric nga ginakaingadlan ini si Norman Hermosillas E. Carpio, 49 anyos, kag pumuluyo sang Barangay Lacaron, Valladolid, Negros Occidental. Ini si Norman aksyon na Rex may violation sang Section 5, Paragraph A, Paragraph 2 sang relation sang Section 6, Paragraph C sang pariyo nga kaso sang Republic Act 9262 nga may case number naman ini nga 4646. Ang ini nga warrant of arrest gin-issue ni Francis B. Guanson, Executive Judge sang Regional Trial Court Branch 62, Bago City, nga may pitsa naman ini sadtong December 13, 2019, kag may bill recommended ini nga 12 ka pesos. Ini si Norman sa karon nagapangatubang sang kaso nga ginakomitar sini kag detain sa custodial facilities sang Valladolid, Negros Occidental. Report live gikan diri sa Valladolid PNP para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Salamat kita sa Percival Villamor sa imo sining report. May gabi dira sa kay Toto 315. Sa kay Toto 315. Sa kay Migo ko Cesar Espinosa Iladja. Nagapaurok-urok manglisato sining kapag pagalagad. Salamat gid. Mailan dira kapag paurok-urok ha. Kag draman kay Jomar Balesteros Ong sa kay Leo Mark Roncal Tanyo sa pamilya Tanyo kuning Contano, pamilya Roncal, alin kay Leo Mark Roncal Tano. Nena Rose Manukan Country, tamya ko lang si Mel Rose kag si Lane Lee Tutor, alin kay Aldrin Limaco. Sa kay Sir Chris Cordero, Sir, may gabi, Raymond Dolociento. Kay Toto Sammy Roger Awing, Brian Alfonso Tordillos, Makoy Guevara Jasnis. Uy, sa kay Madam Julie Hamandre, sa kay Engineer Nonoy Garunan sa All Sector Industrial Sales, sa Kabangkalan, may gabigid, kay Manang Erlinda, kag Manong Mario, Berdy Frado and family. Sa kay Yuni Ferrer Bilaong and family, happy listening. Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, gali pamilya Awing, ginatamyaw gid ni Sammy Roger Awing. Pre, mayong gabi, kamusta lang sa imo? Kasi tanan nga nagapamati, nami kadlawanan yun ni Idol Roger ba? Siling ni, I think, Colonel ni si Kwan mo? Colonel kon Lieutenant Colonel. Si Sir Chris Cordero. Sa kay Catherine Sioson Doble, sa kay Leo Mark Roncal Tano, sa kay Inisor E.G. Suer, ay pwerteng pa-urok-urok pamati. Sa kay Lito Gerolyn Espinosa, sa kay Madam Teresita Urita Kahuraw, sa kay JP Ahina, sa kay Dali Maripusa, Jerob Martin Gonzaga. Ba nakakwan? Nakali si Jerob Martin Gonzaga. Maninay LC Kagbong Nyadas and family. Si katandans lang si Jezreel Humayaw, Rosemary Yanson Hungko.
Dumduman ko ni si Sir Cordero na interview ko. I think daw siya ning unang chief of police sa La Carlota mo. I think Lieutenant Colonel na sa sumungkon na full-fledged Colonel. Sakay dinis sa Miliama Albito, sakay Pauline Joy, sakay Ren Santa Maria Sales, Nonoy Martinez, check attendance man si Albert Anchado Kaluoy, Joanny Mel, blackout di sa maawak si Eric, Hili Kubi Tamiao sa taga-Sinico, Jerob Martin Gonzaga. Dumduman ko ni Jerob Martin Gonzaga kung brand out sa bago, kung di brand out sa maaw. Hindi ko ni madumduman. Sa kay Major Jolie, Major Gilia. May gabi nila. Kay Lisa Ramos Ilona. Tami ako lang si Jacin. Kapaurok-urok. Morsha Abu-Abu. Florence Kahulaw. Bolivar family. Bolivar family sa Silay City. Watching Saudi Arabia, Winston Bolivar. Kami ako lang Naranha family sa Barangay Kapitan Ramon Silay. Lenny Jean Toledo Harana ang panamyaw. Kami ako ang biyaw ko kag Imperado family. Barangay 30. Kag mga PGBI family sang palin kay security guard biyaw ko. Okay, Winnie, Winnie Labaro, may gabi da. Hukagi, may gabi. Pamilya Pinyol, kag Lucena, Santa Barbara, luha ko sang kadlaw sa inyo ni Roger Gutib. Salamat kay Ophelia Pinyol. Sa kay Hukagi, may gabi ha. Tami ako lang akong alaga sa Dubai nga si Muhammad Alawadi. Please English lang, salamat gid. Alright, good evening to Muhammad Alawadi in Dubai. Greetings coming from Cheryl Deleka. Your bodyguard. Cecil Castro, may gabi da. Pamilya Baal sa Morsha, kinatamiyaw ka mo ni Hukagi. Si Rhea May Vergara, Cecil Castro, Manang Lina Vicos, napunta limang sudan ko, ba kanamit. Ari ko subong sa ilog, gamonitor, sila ni Mike Johnson. Mr. and Mrs. Lonsky di Dulo sa Pojaira, United Arab Emirates. Mga taga DBI Kalumangan, Pamilya Lopez, Melanie Esperagosa Lopez, Wasi Pramakati, si MGA Lopez, Christopher Redfield, si Ninyo, may gabi da, Gladys Noble, may gabi, Percival Amistar Gamao, Bingbong Lee, sa kay Josephine Acupa de la Cruz, watching from Kuwait. Sa kay Carlo Vincent Lopez Malyari, may gabi. Smigol Baggins. Grabe ang opening action load, diba? Military biko, pelikula na nakita, pero tuntuod gidya puerti. Sali ni Smigol Baggins. Master Benji Di Paula, kami ako gini Carlo Vincent Lopez Malyari. Juan Roberto Nanet Delioso Sr. Boga pa urok-urok man. Hi Armageddon. Thanks for your message. We are not here at the moment, but we'll get back to you soon. Armageddon. S. Barcinilia. Ay, puwerti nga mangalan. Sakay Red Mankind may gabi. Red Mankind. Ga paurok-urok mo sa pamati sa Action Night Patrol, no? Sa DYEZ Action Radio Bacol. Ayos. Daghang salamat. Mabalik ang inyong sining nga palatuntunan. Dala pag-type ko pang kaina. Magidon Barcelona. Okay. Pagbalik na ito, resulta sang loto, resulta man sang report, balik. Napapalaga na siyang Alvin. Pagkatapos na sa ito sin importante,
nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balita. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato papalagad may gabi dira sa pamilya Salazar kag pamilya Grand Floor sa Mercedes Maaw, Bago City. Alin kay Armageddon Barsinilya nga nagapaurok-urok man sa atong sini nga pagpangalagan. Sakay Boots Choy may gabi. Sakay Doy Grigas. Oy sakay Toto BJ Paraconda may gabi gid. Kag sakay MGA Lopez. Sakay Jid kag Glimmer sa
Tamiyaw ka mo ni Carlo Vincent Lopez Malyari. Oy sa amon sining first lamitanay sa Panokoy Sinulog Festival sa January 24 8 to 12 may ara kami nga bloodletting activity kag dental mission. Pag January 25 6 a.m. mangrove planting, 7 p.m. SG Lamhi Tanay Queen Panokoy 2020. Pag January 6 sa muning highlight Domingo, sa isang aga Sumba sa Panokoy, as 9 sa aga pottery making demonstration, Kalauna mo nga mga Sinulog street dance arena competition, first Lambitanay sa Panokoy. Alas 7 sa gabi ang Guardians Ram Night. Sa muni ang mga aktibidades namon sa first Lambitanay sa Panokoy 2020. Ayos! Sakay singkit na mayong gabi. Salamat na nog happy gid alaga ko. Happy anya ngalan niya. Ni Cheryl Dulaca. Sakay ni na Deras sa Maniego mayong gabi dira. Ari nang resulta sang loto naon ko ang 658 to. Jackpot price 136.6 million pesos. Wala sa mga nakakuha 27, 50, 42, 52, 15, 34. Again 658. Ang jackpot price 136.6 million pesos. So grabe ba? Resulta 658 again suliton ko 27, 50, 42, 52, 15, 34. Resulta sang loto 649, jackpot price 40.1 million pesos. Wala sa mga nakakuha. Resulta 649, 22, 45, 46, 21, 41. Again, 22, 45, 46, 21, 41. Kag 642, wala sa mga nakakuha sa jackpot price ng 8.4 million pesos. Resulta 7, 9, 11, 37, 19, 36. Again, 7, 9, 11, 37, 19, 6, 7, 9, 11, 37, 19, 36. Kagawad, makadto kami dagali sa amon programa sa BFE. Okay. Sige. Tuling ni Carlo Vincent Lopez Malyari. Balikan ta si aksyon na Alvin Graba sa report. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Antes sa report na sa Alvin Graba, ginatamyo ka magaling si Eggsy Cabarles Sistemes, Misterya Dra, may gabigid, no? Kay Tart, Nirak, Tahang, Langit. Aksyon, Alvin, sa report, please come back. Aksyon, Eric, na-recover kay na sa hapon sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 1. Ining 18 ka plastic sa shade sa suspected dried marijuana leaves. Okay. Mga alas 4:30 antak na sinila mga hapon sa gawa sang perimeter sa South Mall parking area sa SM City sa may dalan Lusuriaga, Balaction, Eric, Barangay 13. Then sunod diri kay Police Major Jobel Sidel ang tagpamuno sa police station number 1. Gingkol sang mga security guard sa idalom sa SM City paagi man diri kay security guard J-Ron Magbanwa. Ang mga kapulisan sa police station number 1, especially si Police Chief Master Sergeant Jim Augustus Velasco. Matapos na diskubrihan nga may bag sa kilid sang dalan sa may guwa sang parking area o kung sa may Lusuriaga Street nga may unod nga dahon pero wala nila pa ini aksyon na Eric usisa pero pag-abot sa nga mga kapulisan dito na aksyon na Eric nga ginusisa ang unod sa nga bagkag nakita ang 18 ka piraso sa nga self-sealing transparent plastic sa nga ginasuspitsuhan dried o kung nalaya nga dahon sa nga marijuana kag gilayon gin turnover una sa police station number 1 kag ginusisa sang grupo sa mga kapulisan led by Police Major Jobel Sidel. Okay. Diri aksyon na Eric matapos nga na usisa gilayon nga gin dala no ang ining laya nga dahon sang marijuana o kun gin turnover sa PNP Crime Laboratory sa Negros Occidental Police.
Provincial Office. Sa dugang pagid nga balita sa pulis, arestado man ining 43 anyos nga lalaki matapos aktuhan sa mga kapulisan nga nagbaligya sang suspected Shabu kaina sang aga sa may totong dos barangay Felisa, syudad sang Bacolod. Ang suspect diri kilala kay Rodel Berhit. Nagapuyo ni siya sa Zone 3, syudad sang barangay Handumanan sa syudad sang Talisay. Sa diin sunod din kay Police Captain Armilin Vargas ang tag pamuno sa police station number 10. Ining si Berhit ang ginakabig sang ila siningahanay bilang street level target gid lamang, pero naaktuhan ni siya aksyon na Eric nga nagbaligya sang suspected Shabu sa isa ka police. Din sang ginusi sa pagid ang suspect aksyon na Eric nako alpasaya ining duha pa ka plastic sachet sang suspected Shabu. Karon ining suspect nga si Berit ang ditinido karon sa custodial facility sa police station number 10. Balita kag report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Salamat kila sa Papang Alvin Graba sa imo sa nga report. Mga bidira sa kay Mary Ann Cardenas. Kami ako dala ang ako nga makuturan sa Batangas. Alin sa kay Mike John Seba. Happy birthday kali kay kumari ko January Noble, ha? Sa kay kumari ko January Santillan Noble. Happy birthday, Mare. Ang panamyaw halin sa imo duha ka makabataan, kagalingid sa imo mabuot, mapinalanggaon nga bana ang akon Lodi kagawad Peter Maymay Noble. Sa last minute nes pare Maymay mong Noble ang patamyaw. Ayos! Sa kay Toto Roy Beltran, may nga bidira kag mayroon dira kapag paurok-urok nga pamati mo sa Saxon Night Patrol as always. Pagisi na ba noon, kiss me goodbye, kiss me goodnight, kita magkatakom temporaryo. Balik kita buwas Miyerkules, same time, same station. Ato sa lima patrol, unit reporter in action, karapalagat, karong gabi. Action, Roger Guti, Percival Villamor, Stephen Pesquito, Tal Monforte, Action Alvin Graba, Action Nixon Tahom, ato piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, News Center Action on Defensor, Technical Partner Studio A Broadcast Engineer, Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back-to-Back Security Guard Company. With IT expert JM by Kim, Transmitter Control Tower Barangay Talong Sunod sang bago si Broadcast Engineer Bernie Vilacana sa Batas Suay, Back-to-Back Security Guard Rene Cordova. Sa mga station manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang ilagad ang Kormana Action Night Patrol Program Lunes tumtum Sabado, may kabidira sa kay Welma Galanaga Destacamiento. Ako naman sa Action Night pamunan ng siling adios amigos. Hasta la vista, yung makalipat antes magtulog. Magpangamuyo sa iyo pagpangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang bilog kwarpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. NBC
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,